Sa number 3, ginpatuma na ang 60-day suspension batok sa accredited medical clinic sa non-transportation office nga wala sang doktor. Abogado sa mga clinic nagsiling nga ginasabotahe lamang sila sa isa ka trustee nga napahalin. Hindi nasa ng pamakatransaksyon ang K-Shine Star Medical Clinic sa sulod sang 60 diyas sa mga kliyente sa iban pang mga accredited LTO licensing office matapos gipatuman ng 60-day preventive suspension batok sa ila. Sunod sa kay Attorney Gaudioso Heduspan, Assistant Regional Director sa LTO Western Visayas, na eksperyensyahan mismo sa ilang personnel ang pag-examine kag pag-issue sa medical certificate sa iya sang staff sang clinic nga dapat kung tani doktor ang nagahimo. Katapos ang legal department sa LTO ang nagpakuno-kuno nga kliyente sa November 22. Gani insigida nga ginpanaogan sang show cause kag suspension order ang mga medical clinic nga yara sa sulod sang mall sa Dalan Gatuslaw. Ang medical certificate kabahin sa mga requirements sa pagkuha sang driver's license. Sunod naman sa kay Attorney Archie Baribar, legal counsel sang kumbuyahan, nagsabit na sila sang patag sa LTO dungan sa gin-file nga motion for reconsideration sa suspension order. Nagapati si Baribar nga isa ka trustee nga napahalin na sadto amo ang nagasulsul sa LTO kag padayon nga nagasabotay sa clinic. Giklaro naman ni Baribar nga separado ang medical clinic sa accredited driving schools ang kumpanya nga padayon nga nag-operate sa amuman nga mall. We know who is behind this Kaya may issues ang ownership, may trustee na dangagin butang. He is the one who is sabotaging all of this. It's not a plain and simple action by one agency. This is a planned retaliation. May ginpahalin kami ng tao nga sa una kadamo sa kwarta ng DM accounts.